Mga ka-K5 ginkumpirmar ni Kapitan Joel Cabalar sang Barangay Durungan diriya sa Banwa sang Tigbawan nga sa iya ginbilin ang pusil nga ginusar ni John Castro sa pagtiro patay sini sa kay Giovanni Treste sadtong Oktubre 24 mga ka-K5 no. Kag according sa pag-interview naton kay Kapitan Cabalar nga ang nagbilin sa iya sang pusil ang lunsay kumpare Manila sang nasambit nga suspect mga ka-K5. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Cabalar, ginpahayag sini nga ang iya kumpare nga kumpare man ni Castro ang nagbilin sa iya sang pusil. Sa panaysayo ni Cabalar, matapos ginpatay ni Castro si Treste pasado alas 11 sang aga sa tung Oktubre 24, nagpadulong si Castro sa balay ni alias Boy sa Durungan kag ginbilin ang pusil alas 3:30 sang hapon. Naghingyo pa si Castro kay alias Boy nga pakanon pahulamon sang bayo kag idalom nga panapton rason nga ginpasulod ini sa balay. Apang sang nagabot naman ang tiyo kag manghod ni Cabalar para may kayuhon sa balay ni alias Boy, nagwa ang natungdan agod entertenaron ang duha. Apang sang ini ang nagbalik sa sulod balay, wala na ang presensya ni Castro kag nakatungtong na ang pusil sa lamesa. Ulihin naman nga ginpahayag ni Castro kay alias Boy nga may tawo nga magakuha sa pusil sa iya sa ina man nga adlaw. Apang naglapaw na ang isa ka adlaw, wala sa gihapon sang tawo nga nagkuha sang armas kag bangod sa kakulba gingadtuan ni alias Boy si Cabalar kag gin-turn over ang pusil. Agod nga indi man maulamit sa issue, nagtawag si Cabalar sa Tigbawan Municipal Police Station kag gin-turn over ang kalibre 45 sa otoridad. Ginatag man ni Cabalar nga wala sila sang relasyon ni Castro kundi lunsay sila nga maninoy sang bata ni alias Boy. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.